kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. FIVOX ug MGB magapadala sa mga personnel sa banwa sa Moises Padilla agud usisao ng mga nagtuhaw nga mga litik sa duta. Mga evacuees ginabisuhan nga hindi ani mabalik sa ilang lugar kag magpabiling sa evacuation center. Sa Setyembre 26, 2030, pagkapadulong sa Moises Padilla ang mga personnel sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kag Mines and Geosciences Bureau agud si sao na natabo nga paglitik kag pag-usbod sa duta sa sitio Manaol, Barangay Quintinremo sa banwa sa Moises Padilla. Sunod sa kay Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Head Reynald Jorge. Sa karon nagapabilin sa evacuation center ang 21 ka mga pamilya o kon 109 ka mga individual bangod nga ginadumili ang pagtiner sang malawig sa ilang lugar. Dugang pa ni Jorge, wala anay nila gina-recommend ang pagbalik sa mga residente sa lugar samtang wala pa makahatag sang rekomendasyon ang MGB kag FIVOX. Wala naman sila sang may na-monitor nga pagbag-o sa lugar apang ginpakamaayo nga hindi lang anay magbalik didto ang pamilya para sa ilang mga seguridad. Ginatugutan lamang ang pagkadto sa ilang mga balay sa tuyo nga magpakaon sa ilang mga hinuptanan kag paglantaw man sa sitwasyon sa ilang mga balay apang gilayon nga ginapabalik sila sa evacuation center. Gin-evacuate ang mga residente gikan sa mga lugar matapos magtuhaw ang mga litik sa duta dala sang malawig nga pag-ulan. Hindi kita na pagbalikan, istaran. Oo. Kung magpaulit man sa area, ang mga bata idilin sa mga relatives sa nga barangay nga safe or idilin nagdidigas ko nanay sa evacuation center kasi tumay at balantayan nilimuson sa inyo panimalay pwede nyo lang tumahimos pero after sina balik lang.